Pila ka motibo sa pagpatay sa negosyante nga si Claire Diergos ginapadalman sang kapulisan. Pagwa sang salakyan sang biktima, Lunes sang kaagaho na record sa CCTV. Inigitutukan ni Daryl Marie Sarmiento. Live, Daryl? Kate, matapos ang brutal nga pagpatay kay Claire Diergos nga ginbilin pa sa sulod sang iya mismo nga SUV, sa karon pila na ka mga ebidensya ang naguluwa nga posible man makahatag sang sabat sa palamangkutanon sa likod sang natabo nga krimen. Base sa mga sirkumstansyang nakuha sang kapulisan, pagpangawat ukon crime of passion na ginasundan nga motibo sa pagpatay sa 36 anyos nga si Claire Diergos, wala man ginakuha sang kapulisan ang posible anggulo sang third party. Wala sang forcible entry sa balay sang biktima sa isa ka subdivision sa Bavia, rason nga posible kilala sini ang nagsulod. Wa kita nagadula no sa plan nga killings sa crime of passion, robbery with homicide. Una nang ginpahayag sang kapulisan nga dako ang posibilidad nga sa mismo balay sini ginpatay ang biktima. Sa pagpangusisa sang soko, may nakita nga tinulo kag markas ang dugo sa bedding sa kwarto ni Diergos. May mga ulunan mga nakitaan sa suba sa barangay Nangayan, Santa Barbara, malapit sa salakyan kung sa din ini nasapuan nga nakaputos ang comforter. Ang tanan nga nag-gather naman nila kag subject ina tanan for laboratory exam nila. Sunod pa kay Siloso, masobra sa 5 ka personang makabi karon bilang persons of interest. Base sa resulta sang autopsy, may 2 ka bano sa liog si Diergos. May defense wounds manini sa kamot. Sa CCTV footage nga nakuha sang kapulisan sa subdivision, makitaan nga alas 4:20 Lunes ang kagahon sang nakitaan nga naglabay ang salakyan sang biktima. Apang hindi makita kung sino ang nagamaneho sini. Sunod sa mga kasalingan ni Diergos, wala man sila sang may nabatian nga hindi kinaandan Domingo sang gabi o kun Lunes sang kagahon. Wala gid ma'am. Zero gid eh. Actually pagkabalo na mo niya sa pag-news na sa online. Sang kagapon, sang gabi or sang isa kadlaw na. Sang gabi na kami nakabalo kag nakibot kami tanan diri. Madumduman nga Martes sang hapon sang nakita ng bangkay ni Diergos sa sulod sang iya SUV sa barangay Inangayan, Santa Barbara. Ginahulat pa sa karon ang resulta man sa ginkondak nga investigasyon sang scene of the crime operative sa balay mismo sang biktima sa isa ka subdivision sa Banwa, sang Pavia. Kate? Daryl, kamustang sitwasyon sang balay sang biktima kag sa di nasubong ang bata niya? Kate, sa pagbisita kagina sang news team dito sa balay sang biktima no, may mga pulis sa gihapon nga yara didto kag nakakordon sa gihapon ng balay. Samtang ang bata naman sang biktima yara na karon sa pamilya man ni Claire. Kate? Madamo nga salamat, Daryl Marie Sarmiento.